Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari ato ng mga top stories of the day. Today is December 23, 2024, Lunes nga adlaw. Sa Cadiz City, mga nagubaan balay bangod sa Bagyo Yolanda daging baha sa ilang relocation site. Volcanic Laon, liwat na naman nga nagbugas ang abo. Sa banwa sa Manapla, ginakabig sa mga residente nga pinakamalala nga baha ang natabo sang kagabi. Balay sang konsehal sa Negros Oriental gin-strafing. Kag sa Good Vibes, diversion road halin sa CL Montalibano Drive pagkadto sa Circumferential Road sa Bacolod, pwede na malabyan. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita na sa weather update. Wala na sang direkta nga epekto ang bagyo nga rumina sa Pilipinas pero maulanon nga panahon posible sa gihapon sa Visayas. Yara na sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga rumina kag nagapadulong sa Vietnam. Ang trough sa bagyo ko ng mga panganod nga nabilin ang nagadala naman sa pag-ulan sa Palawan. Wala na subong sang direkta nga epekto ang bagyo sa Pilipinas, pero ang Visayas ang apektado naman karon sa shear line ukon ang pagtabuay sang mainit kag mabugnaw nga hangin. Labing apektado ang Eastern Visayas pero nagadala man ini sang lapta-lapta nga pag-ulan sa iban nga parte sa Visayas na lakip ng Negros Island region. Sulo sa Pag-asa, wala sang ginapaabot nga weather disturbance sa adlaw sang Pasko. Sa number 9, mayara karon sang 3 million cubic meter nga deposit sang lahar sa Volcanic Laon. Inisuro sa kay Negros Oriental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsapol Lunes ang aga sa Task Force kan Laon nga ginpamunuan ni OCD Western Visayas Regional Director Raul Fernandez. Ginsiling sang gobernador nga peligroso sa amo nga sitwasyon ang pagbukbo sang mabunok nga ulan nga magatugas sang lahar flow nga kon matabo tuman kadako sang maapektuhan. Pero sa karon suno sa kay Lacson, ginkasugtan nila nga magapabilin sa status quo ang 6 km extended danger zone basta ipasiguro nga cleared ang natungdan nga area. Sa karon, ang resources sa probinsya nga gikan sa Quick Response Fund ang sarang makakover sa sulod sang isa ka bulan nga operation kung tubtob sa ikaduha nga semana sang Enero. Ginapasalig nila nga ang mga apektado labi na sa banwa sa La Castellana sang amo nga bulig. Nakabakal na ang probinsya sa mga portalets, food provisions, kasubong man kagamitan para sa community kitchen. May ginapaabot nga bulig gikan sa Malacañang para sa apektado sang Kanlaon sini nga semana suno sa kay Lacson. Sa adlaw sa Pasko, magabisita mismo ang gobernador sa mga evacuees. Sa karon may 8,486 ka mga evacuees nga yara sa mga evacuation center kag 209 naman ang yara sagwa sa mga evacuation center. I assured the especially La Castellana that the province can take care of you for the next month. And again, we're hoping that the situation in Canlaon will improve. But on the other hand, there's really a great possibility na lahar can start flowing down, especially if we have a major rain in that area. So again, nobody can tell what will happen, but we're just hoping for the best. Sa number 8, may masobra tanan sa 2,000 ka mga pamilya ang apektado sang mabunok nga ulan nga nagresulta sa pagbaha sa Northern Negros. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, may 6,180 ka mga persona ang apektado sa mabunok nga ulan. 2,990 naman ka mga persona ang gin-evacuate. May pagbaha sa Cadiz City kung sa diin may 2,338 ka mga persona ang gin-evacuate. Nag-aabiso si Mayor Salvador Escalante Jr. sa mga nag-evacuate nga idianay magbalik sa ilang mga pulian tubtub may clearance bangod ginapaabot ang pag-ulan pagid. Isa sa mga ginalantaw nagtugas ang pagdabong sa mga nipa o kuna isa sa mga nagtugas ang pagbaha sa isa ka lugar amo ang pagdabong sa mga nipa bangod wala na harvest suno sa kay Escalante.
Iya ginapasalamatan ang iban pagid nga mga rescue units nga nagbulig sa ila. Sa Manapla naman, may 514 ka mga persona nga nag-evacuate, 62 naman sagwa sa mga evacuation centers. Sa Victorias, 37 ka persona ang in-evacuate pero ini sila nakapauli na. Sa Sagay, may preemptive evacuation sa 29 ka mga persona kag ini sila nakapauli naman. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, naghanda na sang food packs ang Provincial Social Welfare and Development Office sa Manapla and Cadiz antes pa man sang Domingo may pagtupaan na sang ulan sa pila ka bahin sa mga apektado nga mga lugar. The provincial DSWD will be sending already food packs, no? 300 food packs for Manapla and around 820 for Cadiz. Victoria's, they've already decamped, so there are no evacuees in their centers. EB Magcolona, which was initially reported to have also been flooded, was not really affected. So. Ang direkta nga apekto sang bagyo sa Manapla sa Cadiz kag Manapla dugay-dugay sa aton nga report. Samtang 50 milyones pesos nga dugang nga pondo para sa backchip ang ginapaabot nga makapaganhagan sa mga inepekto sang zero subsidy sa PhilHealth sa marasud nga tuig. Sa kapin 800 million pesos nga pondo nga gintalana sa Bacolod LGU para sa health services sa 2025, kabay na diri ang para sa Bacolod Comprehensive Health Program kung backchip nga nagdugang sa 50 million pesos halin sa 80 million sa sining nga tuig. Nagapati si Councilor Claudio Pontevella, pamuno sa Committee on Health, nga dako nga bulig ang dugang nga pondo sa backchip agud nga mapahagan-hagan ang kabalaka nga sarang matugas ang ginaduso nga zero subsidy sa Philippine Health Insurance System sa barasun nga tuig. Ginaduso sa ang Kongreso ang zero subsidy sa PhilHealth bangod sang kapin sa 60 billion pesos nga excess funds o kung ang pondo nga wala magamit sini nga tuig magluwas sa binilyon ka pesos pa nga surplus reserves kag investment funds. Ginratify na sa Kongreso ang kapin sa 6.35 trillion nga national budget. Pero ginalauman sang kampo ni Senator Amy Marcos nga hindi mapirmahan sang iya utod ni si President Ferdinand Marcos Jr. ang proposed national annual budget. Ginpahayag ni Attorney Mark Simondo, Chief of Staff sa Senadora, nga magluwas nga unconstitutional, hindi pwede madulaan sang budget ang PhilHealth nga amo ang ginasaligan sang mga yara sa emerhensya nga nagakinahanglan sang bulig. But the commitment of our administration in pushing for health programs is the top priority. So meaning, I don't see any problem with that, especially we have more than 3 billion general fund allocated for our city. Kung decided ang administration, mangita pa agi. Laon na ang sa DPWH it's 1.1 trillion while ang tanan na education related budget sa sobra lang 900 billion. So clear man sa constitution na dapat ang diyan ang highest budgetary priority isang education. So dara medyo open siya for the constitutional challenge. Sa number 6, ekstrikto nga monitoring ang ginmando ni Acting Mayor Elcid Familiaran. Inagud malikawan nga may nagadala sa makahulubog nga ilimnon kaag nagainom mismo sa Bacolod City Government Grounds. May report si Nico Delfin. Nakalabot sa igtalupangod ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga karon nagaserbe nga acting mayor ining litrato sa mga sagbot kag botelya sa ilimnon nga ginbilin lang sa pulungkuan sa Bacolod City Government Center sa nagligad nga semana. Gani sa pagsinapol kaina sang aga, iya ginmanduan ang katapos ng Public Order and Safety Office nga pabakuron ang monitoring sa palibot agud mapaiway ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon kag pagbilin sang basura sa BCGC grounds. Sang gin-take up na ton and I advise them to roam around and check sina, and if may ara then i-prohibit na ang drinking there. Kwanto I think atong gin-post during siyang kwanto mo Christmas party. Ang aton mga vendors dira sa likod hindi na pwede gid ang alcoholic drinks. So I think they are also following some instructions dira.
Ginhinyo naman ang katapos ang City Legal Office Enforcement Team nga mausisa mga vendors sa BCGC agud mapasiguro nga malikawan ang pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon sa lugar. Nagapanawagan ang acting mayor sa publiko pati na sa mga empleyado sang syudad nga kun mahimo mangin responsable sa paghimo sang ila basura. It's a matter of discipline. Amo man sa downtown area, same man, so may included na ang aton enforcement unit to advise ang aton mga vendors dira nga hindi napag-scatter ang ila garbage through sa ila respective organizations. Ang Bacolod LGU ang nagapanghanda man karon para sa natalana nga New Year's countdown sa BCGC. Ginapaabot ni familyaran upod sa bendro nga mangin disiplinado ang mga tumalanaw agud nga hindi na maglinapta ang mga basura matapos ang tuigan nga kahiwatan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 5, balay sang isa ka konsihal sa Negros Oriental gin-strafing. Gintiro sa makapila ka beses ang balay ni Tanhay City Councilor Attorney Raynil Cataal Arcides ang wala pa makilalaan nga persona pasado alas 12 kainasang kaagahon sa sitio Tambakan, Barangay 4. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP sa kapersona nga sakay sa motorsiklo ang nagpalupok sang wala pa matumod nga pusil sa guwa sang balay sang konsihal. Maigo sang bala ang main entrance gate kag ang windshield sang pick-up sang konsihal sa garahe sa ilang nga balay. Gilayon nga nagpalagyo ang suspect anom ka mga basiyo sa ginapatihan 45 caliber pistol ang na-recover sa crime scene. Parayon pang investigasyon sang Tanhay PNP kung sino ang nagpalupok sa pusil kag kung ano ang iyang nga motibo. Ang among nga konsihal nagapapili man bilang vice alkalde sang syudad. Sa number 4, investigasyon sa pagpanagtag sang ayuda isa sa mga usisaon sa bag-o nga DSSD head sang Bacolod City. Aprobado na sa konseyo ang pagtalana sa kay PSWD o Division Head Richel Verdeprado bilang bago nga pamuno sang DSSD Bacolod. Gipasalig ni Verdeprado nga matagaan prioridad ang pagpalapot sa mga programa bahin sa basic services. Kabahin na diri ang kampanya para mabuhinan ang kadamuon sa street children sa syudad. Nahangpan niya man ang tuyo ni Mayor Aldi Benitez nga mapahapos ang pagpalapot sang ayuda sa nagkalain nga mga nagkalain nga mga bulig paagi sa digitalization. Nalakip sa iya tagaan atensyon ang pag-assess sa mga beneficiary sa gud mapaiway ang mga kaso sang pagpamentaha kabahin na diri ang ginaligar pagkuha sang komisyon sa mga nagabaton sang financial assistance gikan sa AICS kag AKAP. Nagaparayon karon ng investigasyon sa DSSD angot sa mga reklamo nga napalabot sa alkalde. Sa tingin ang alignment meeting, kaya mo ito nga nakita sa analysis no, nga may gap sa communication mo na nga it happen. So may mga prior nga mga nag-process, wala, may mga incomplete documents, may ara man na-expire documents, amo na siya nga gina-process, but on process ato siya tanan, kaya gina-address dito siya dayon kay umanay na ba ni Mayor gini-ensure gini mga bayaran ang mga dapat mabayaran, specifically yung hospitals. Sa number 3, Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung FIVOX nagpagwa sa Notice of Increased Volcanic Ash Emission gikan sa bulkan kan Laon. Kumalin las 11:45 kainasang aga, may dark ash nga nagagwa gikan sa baba sang bulkan nga mayara sang weak low frequency volcanic earthquake sunod sa advisory. Ini nagtugas ang dark plume nga may mga 1.2 kilometers nga kataason kag padulong sa northwest nga direksyon. Parayon ang ash emission kag ginapaabot ang ashfall sa mga komunidad sakop sang Bago kag Bursa sunod sa kay Marie Andelin Quintia, ang resident volcanologist sang FIVOX sa La Carlota nga observatory. Ang iban nga mga parameters ng bulkan parayon nga mataas pero generally wala pa sang pagbago. Sa piyakabahin, ang kahalitan sa agrikultura, aquaculture kag kasapatan ang nagdangat sa 32.8 million pesos. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 32.3 million pesos ang kahalitan sa pananom. Sa aquaculture, 214,000 pesos sa livestock kag 268 pesos naman sa livestock.
Sa number 2, sa banwasang Manapla ginakabig sa mga residente nga pinakamalala nga natabo nga baha ang natabo kagabi sa ilang nga banwa. Yaring report. Pasulod sa banwasang Manapla, absent na ang iban nga mga nagabaligya sang puto sa igad sang dalan. Sunod sa mga nagabaligya, ang iban nga kaupdanan nila ginbaha. Ang ini nga video, kuha ni Jennifer Tupas sang kagabi sa Barangay 1A, isa sa mga malala nga naapektuhan sang baha sang kagabi. Mabatian pa sa background, ang mga hilibion. Sunod sa iya iloy, mga apo niya ang nagahibi, bangod sa kakulba sa makusog nga daludo sang tubig baha sa sulod sang covered court sang barangay. Biyon? Sa nervyos? Ang apo ko man itong ikaw, nervyos buro. Kaya isika ba doon halos tanang nga balay, yung sulod. Ang Materials Recovery Facility nagkalatumba sang baha. Sa mismo nga covered court, may nakasulod pa nga dako nga kahoy dalaman sang baha. Ang ini nga pulungkuan, ginanod man sang tubig. May mga lubid pa nga gingamit sa pag-evacuate sa mga pumuluyo kung malinlas 11 sa kagabi tubtob magkaagahon. Sunod sa utilities ang barangay nga si Freddy Batislaon, sa kalawig na nila nga nagapuyo diri, first time nila maka-eksperyensya nga naglapot sa dugan ang tubig baha. Nagbulig siya sa pag-rescue sa mga katigulangan. Dalong bigay, first time na yung dalong. Yung kati na ibagkwitanan. Sa history sa Manapla, bagulan niya nag-amo niya. First time na tabungan mo na yun? First time niya. Oo, nga nalapot ang doon. Pati mga baligyaan sang tupad sang covered court nagkalaguba. Ining sa likod ko, ginatinugan ko, may tiyanggi na di. Antes nagdaluod do ang baha sang kagabi. Matapos ang baha, amo na silang tsura sang tiyanggi. Amo na lang ni ang bilin sang iyang tiyanggi. Nagkalaguba na nga mga parte, no? Ang naglapta diri sa may covered court. Ang nasalbar lang sa among tiyanggi ang ini nga ref nga hindi pa sigurado kung mag-andar pa matapos mabahaan. Ang ini nga water dispenser nga naguba na. Ang lulutuan sang burger na anod man pati ang LPG tank hindi na makitaan. Bago lang pangompra ang tag-iya sang tiyanggi nga si Cecil Maglikyan, pero amo na lang niya ang nasalbar sa ginpangompra niya. Ubus gid. Ubus gid, bago lang ko kapangumpra. Kaya ubus mamatay paninda. Tanan na. Karagboy, uy. Amo na nasalbar mo, ma'am? Ang rep ko, halin natin yung rep ko. Na ano, paano sa guwaw. Ara. Dispenser yung guba. Guba na lang. Ang mga gasolya kaya... Di na gasol mo? Dula-dula. Ang gasol na dula. Samtang gina-interview, ginadaho pa kay Cecil ang ginahulam niya nga luwag kay pati gamit sa kusina na ubos sa baha. Uy, may magkita hulay isang luwag to. Kami limpyo nga, luwag. Nagulam lang kami ito, luwag. Nahulong ano lang panay luwag pagluto. Okay, nagkalaan. Magtanan pati mga pinggan. Hindi man yung lamon mga bayo. Gipang ayok na ninamon. Ang ini nga lalaki nga nagakatulog may pila sa tiil matapos maigo sang sin samtang nagabulig rescue sa mga kaingod balay. Panty, bra, diaper, bulong sa mga kabataan ang labing kinahanglanon kuno sa karon sa mga apektado sang baha. Ilan na naman panty, chinilas, wala na kami mga bra. Mga diaper, ng kabataan, feel. Si Aurora Bolivar emosyonal. Wala pa sila sang tinulugan humalin sa kagabi. Ginpang amat-amat niya pagwa sa ilang balay ang iyang mga apo, jutayan pa sa maanod sang baha. Ang isa, ginamat-amat ko sila. Tapos nagragabakol ng tiyanggi. Oo, di kami di ang siyanggi na okay timing nga nagaragas-gas yung siyanggi. Nakalikaw ko, binbukong ko pamika ko. Kung wala akong gurma butong, sir, matiklot ko. Sir, nadala kami sa siyanggi mo. Sa mga sinang tuod din na siya. Amo nakakusog ang tubig. Lahat. Puso-puso, bigyan po. Ang ini nga Santa Claus ginanod man sang tubig, nadula na ang ulo. Kamot na lang kaglawas ang nabilin. Ang tubig rin sa covered court, nagtabok pa kadto sa karinderya sa tabok. Nagkalaguba pati sa log sang karinderya, bangod sa kakusog sang tubig. May mga amat-amat na nga nagapanagtag sa bulig para may masuksok lang nga malanga bayo ang mga residente kag para may makaon. Sa siniga gamay nga sapat nagsupon ang tanan nga mga basura nga ginatingwaan sa mga residente nga mahawanan para makalabay ang tubig baha. Di tayo kung ginatipon eh, mapakalman eh, kalingkit eh. Ang tao nga. Nakapulungan sa katapon. Natabuan sa kahapon nga wala untat ang ulan kag nag-high tide pa pagkagabi, amukon nga nagsaka ang tubig.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Cadiz City naman, ang Yolanda Housing sa Barangay Burgos ang isa sa mga malala na naka-eksperyensya sang baha sang kagabi. Iban diri sa ila ng mga residente ang mga nagub-an sang balay bangod sang bagyo nga Yolanda kag sang kagabi. Liwat kag ginbaha bisan wala sang bagyo. Yaring report. Okay pa man? Ang ini nga mga motor nalumo sa baha, gani ginkuti kag gindrain. Drain na lang. Ang ini nga salakyan hindi naman mag-start bungod nagsaluman sa baha. Wala. Ang kadabangga sa sulod sang parte sang Villa Sagrado o kanang Yolanda Housing sa Barangay Burgos sa Cadiz City, puro mga pagkabutang ang nag-okupar sang dalan. Ini ginalaktan ko sa buong ini nga tawag nila nga Yolanda Housing diri sa may Cadiz City, no. Wala kang to makita mo puros mga ginabulad nga bayo, mga bugas nga ginabulad, pagkabutang, mga appliances kung basi pwede pa lang masalbar gikan sa pagbaha sang kagabi. Ang isa ka bulan kung tani nga konsumo sang bugas ni Rosalia Roa, ginbulad na lang matapos mabahaan man. Wala gid sabi na salbar nga pagkabutang kay tuman kadasig sang pagsaka sang tubig baha. Amo sinakag sa may sako, tungo sa sako. Pwede pa na magamit? Ang sinakag. Wala gid masalbar? Wala gid masalbar? Wala. Ako dress buba daglangoy sa tubig. Wala may nasalbar? Wala gid. Amo man ang ini nga amay, isa ka sako nga bugas ang ginapamala niya matapos nga mabasa sa baha. Si Renante Senido kag ang iyang misis nakasailo diri sa Yolanda Housing matapos magubaan sang balay sa barangay Kaduwaan bangod sang bagyo nga Yolanda. Subong bisan wala sang bagyo, ang ginsailuhan nila nga balay ginbaha na naman. Sa una, di ka mo sang napag-abot sang Yolanda. Barangay Kaduwaan. Gisaylo makamudi kay tungod na bagyuan ka mo to? Lumon kami sa amon kuan nga ugangan siya na kami wala kami balay nga amon. Pero nabagyuan pag Yolanda to alala man to sa tinira nyo? Nawasak to amon nga Nabalay? Pagpayan. Sa kaluan na wasak man to. Pag Yolanda, subukan mo naman eh. Dogon ko lang gani di. Kung magbaha na din dira na sa ikuto permi. So first time yan naglabot di? Pero suno sa iya, first time man nga amo sini kalala ang baha nga natabo diri. Halos katunga sang ila balay natabunan sang tubig baha. Masami ko no, kung mag-inulan, dalan man lang ang ginabaha kag wala man nagasulod sa balay. Ang ini nga mga babae, wala pa tinulugan, wala makaili sumalin sang kagabi. Nakibot sila sa natabo, kaysa porsyon lang man sang una sang housing ang ginabaha. Kag wala makalapot sa ilang nga mga balay, pero subong pati sila ginbaha man. Napiya balay, nga sa amon gid mismo balay, pero pagpatindog niya mo ningatag ang Yolanda ang housing. Amo naman ni subong ang nagbaha nga taglo mga pawgid sa Sa dalan sa sulod sang housing, puro binulad ang yara sa karsada halin sa mga sofa, sapatos, bayo, pati ang ining elektrisyan, nagalibog ang ulo. Ang pakayo sa iya nga cellphone kag TV, naanod man sa baha, galawaro na lang kung tani. Dito sero, lumos man? Lumos man, tulo ako na tani. Uy! Kaya na. Manabon pa ko na. Ano? Hindi na sila ano yan, kaya mo na. Trahedya galing, kalamidad eh. Sa unhan sang housing campus ang tubo, diri nagrekta ang tubig baha. Diri man nagkala-recover sang iban nga mga residente ang mga gamit nila nga naanod sang baha. Tubtub magudto, may mga kabataan sa gihapon nga nagapangita sang missing nila nga mga gamit. Sunod sa kay punong barangay John Kevin Talde, ang Yolanda Housing gid ang natamaan sa tanan. Halos 500 ka households ang ginbaha. Lapaw sa ulo ang tubig diri sa kagabi sunod sa iya. Bisan ang punong barangay, nakibot nga amo sini kalala ang natabo nga pagbaha sa kagabi. Pagkaon kagamit sa kusina ang labing kinahanglan sa mga pumuluyo sa karon. Naanod pa sa baha. Oo, tapos banda, balpapating lang wala sila tiligangan, pating sila tiligangan, Naanod man. May mga nagpadala na sang bulig. Ang DSSD nagpadala sang mobile kitchen sa area. Ang taga City Health nagpadulong naman sa lugar. Ginpatag sa barangay nga wala sang kamatuuran nga may mga napatay sa housing. May mga napilasan lang pero wala sang patay.
Sa good vibes, kung nagalikaw ka sa traffic karon nga may Christmas rush, kabalo ka mo bala kami ara sang diversion road nga nagakonect sang CL Montalibano Drive sa may shopping area pakadto sa Circumferential Road sa Bacolod City. Sa tuanay, kinahanglan mo pa mag-upod sa mahinay nga lakat sa trapiko kung peak hours sa CL Montalibano Drive pakadto sa Circumferential Road kung halin ka sa Nara Street sa Bacolod. Pero subong, pwede na maagyan ang Ferrer Street, IV Ferrer Street nga nagaangot sang Circumferential Road kag CL Montalibano Drive. Gani kung halin ka sa Nara Street, pwede ka na magrekta pakadto sa IV Ferrer Street o kung ang dalan pakadto sa Hervias. May maagyan ka nga magamay nga taytay diretso sa Circumferential Road, lapos na malapit sa merkado sa Barangay Montevista. Ang CL Montalibano kag Nara Street Extension, isa sa mga masako nga dalan, ilabi na kung peak hours kag kun may klase. Gani ang diversion road, ang dako nga bulig agud makalikaw sa traffic. Sa bisperas kag sa adlaw sa Pasko, ang Bacolod Transportation and Traffic Management Department ang nagtanan na sang 150 ka mga traffic personnel agud magbulig sa mga motorista kag mapahagan-hagan na ginapaabot pagutok sang dalan sa syudad. Hindi pagkalimtan nga samtang nagaparayon ang ginatawag nga Christmas rush, magbalon sa madamo nga pasensya kunyara ka sa dalanon. Ang ginatumod tani nga diversion road ini siyang dalan bala pa kadto sa Triumph Hardware kung ara ka sa may CL Montalibano Drive alin sa may Chinese Temple pasaka no. Hindi ka na kailangan mag-turn right sa CL Montalibano buhat sa Circumferential Road. Pwede ka di may isa di ka diversion road nga karon bukas na pakadto sa may Hervias no. Kag shout out anay sa aton nga mga live viewers subong nga gabi. Si Una Med shout out watching from Philippines. Parehas ta sa Philippines man ko. Si Marian Ributon Bustamante ay abaw ang pagdabong sang nipa ang kosang baha. Kamusta naman ang pila ka mga quarry nga nagalibot sa Cadiz? Abaw do. Siguro si saon ta na. Si Annalyn Estanzuela, good evening sa tanan nga family Estanzuela and Bergantino sa Bacolod kag sa Bago City, Negros Occidental. From RF Diamond, good evening Digicast Negros. Si Tapia Susan, blessed evening everyone. Rumel Mahilom Galio, good evening Digicast Negros. Si JC Bakuna San Juan, good evening everyone watching from Davao City. Advance Merry Christmas to all watching this news. Jocelyn Luquero, Merry Christmas sa tanan, especially sa Digicast team. Mirna Garrido Clavel, good evening watching from Payao, Binalbagan. Alandoni Marcelo, good evening Digicast Negros. Kagabuhad to ang top 10 ng mga balita sa Negros subong nga adlaw. Advance Merry Christmas sa inyo tanan.